Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes petsa 10 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, tatlo ka mga bystander pilason matapos ginpanglutang sa banwa sa Kawayan. Labor sector sa probinsya nagasalig, mahatagan sa gobyerno sa trabaho ang mga Pinoy nga nagpauli sa pungsod bangod sang coronavirus. Nagalala nga problema. Tingwaan sa gobyerno probinsyal nga malubad, tatlo ka mga satellite market sa Bacolod ipaidalom sa rehabilitasyon subong nga tuig. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Ari na, may pila na ka mga senador nagsuporta angot sa renewal sang franchise sang ABS-CBN network nga tubtob karon wala pa nagahulag sa Kamara. Nagapati si Senador Francis Pangilinan nga mayoriya sang Senado nagapabor sa franchise renewal sang media network. Dugang pa ni Pangilinan, may tion pa ang Kongreso para aprubahan ang hagna angot sa renewal. Kinapaabot na maga-expire sa Marso 30, 2020. Samtang matalakay sang Kongreso ang Measure Tubtob Marso 11, antes ini mag-adjourn. Nagapabor man si Senador Joel Villanueva sa renewal sang franchise sang ABS-CBN para masiguro ang empleyado sa kompanya. Bukas naman si Senador Amy Marcos sa proposal palawigon ang franchise kag ini ang dapat i-review sang Senado. Pila ka mga senador nagapabor sa renewal prangkisa amo sanday Senador Grace Pook kag Senador Ramon Bong Revilla Jr. Ining karon pamahog nga hindi paghatag franchise sa isa kadako nga television network ka batok ini sa freedom of speech aton sini kahilwayan sa pag-waragwag. Hindi lamang ina, linibo sa mga empleyado ang apektado sini nga mahimo mawad-an trabaho. Pinsarabla, pinakadako nga network ka nga porte kadamo sa empleyado ipasiramo.
magadagsa ang unemployment. Problema naman sang pungsod Pilipinas. Kung hindi magkambyo ang tindog ni Presidente Rodrigo Duterte, ini nga isyo. Hindi lamang mangin lokal, hindi lamang mangin national, mangin international nga isyo. Kag tandugon ini sa bilog nga kalibutan, bangod sining ginatawag pagdusogid nga pauntaton bangod sa wala mahibalan nga rason. 3, number 1, hingabot. Number 2, politika. Ikatatlo sini, personal nga rason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Good morning, anay. Sa aton sini nga mga plantador, ari ang dugang nga pamagi sa pagpatin-ad ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro libre sa ilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo. Anom kabag nga unique complete fertilizer, kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado, kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi, kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod, ukon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anong kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira ini. Magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo.
Radyo. Magkulong yun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan, kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Good morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado nga nagabukas na sa sini nga mga tinion. Morning. Kamusta?
matugnaw gyapon ang huyop sa ngangin. Ang amon patrol padayon nagalagulad sa pila ka mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod, idulong sa ato na nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado, plus ang pila kadalagko nga mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Ang katugnaw, no? Tugnaw ha? Oo, ang huyop sang hangin Action Fred nagpanalupsop gid sa imo sining kaunuran. Ang solusyon guro di ang Baba. kape-kape. Mga pita Action Fred, kagilo at temprano pa si Lili Pato, sila nga pangurumbot ka to eh. Sila nga galing kay tugnaw. Subong ya, ato na sa saya sila nga pwesto. Si Lili Pato, temprano pa to nagmunoy. Si Action Fred, abisan way ko, singga na lang, okay lang ko. Anyway, Action Fred, ang sa piyak sang matugnaw nga panahon, damo sang supply subong, sang isda Burgos sa public market. Actually, ang Dorado, taw mga tagduha o kung 3 ka bulan, anti siya nagpakita Action Fred. Subong bisa palalag ko, ari kay Nini, ang Dorado. Pila subong ang presyo sa Dorado mo? 200. 200. O, bago lang nagabot ang kon mo niyo, Tangigi. O, tagpila subong si Tangigi? 400. 400? Ayos, 400, no? May ara available kay Nini pa lang na Action na Fred. Pero diri sa ibandi, may Bangros. May ara man diri Lukos. Pero ang Lukos niya gagmay, no? Pre, si Ungi, pira subong ang Lukos nang 160. 160? Uy, may aloy ka subong. Tag pila ning aloy mo? 150. 150. Available si Bulaw-Bulaw. Ang presyo ya? Bulaw to 40. 240. So, sa kabilugan Action Red, ang Bulaw medyo nagsaka ni siya into 20 pesos. Ang Lucas niya nga 160 Action Red, makabig ba lang konti, tonaw-tonaw ba lang ang tawag nila sa mo? 160. Pero may nga regular nga presyo sa Lucas. Ang presyo sa Lucas nga regular dito sa Piak sa kay kon bala Action Red, kuan ni ng 240. Regular ni siya nga size ang Lucas, 240. Pero ang tunaw-tunaw nga Lucas, 160. Diri kita kay Maymayo, may available subong ang tilapia, tagpira subong ang tilapia. Sa 160. 160 subong ang presyo sa tilapia. Mani Action na Fred, no? So for mani mga available. Gin pa mangkot kagina Action Fred, ang presyo subong sang Lucas. Galing kay Lucas subong dagko la. Tawag nila diri Action Fred mga putian. Galing kay kampiyon man ang presyo sang Lucas. Ang Lucas subong Action Fred gadalagan 380 ina kapital pa lang. Kung dugangan na nila ti presyo merkado. Action Alvin? Yes, Action Fred. Balo ka ning lustuhan na kadako nga lukos bala, tiluan mo gid sulod ya. Pag tinlo mo, saksakan mo siya ng paitan bala. Oo. Kita ka na sa paitan. Yes. Saksakan mo paitan, asinan mo siya kag isugba. Pagkaluto ya, usangon mo bilog bala ng garaguso gid ang paitan sulod. Sos kanamiton sang kakahang kag kananam. Oh, katahong kanamit siguro Action Fred, no? Pero siya Silusok mo siya sa langgaw, patis kag kiaran mo bala mga subos Bombay kagawos so sa pagkanamit. Kampiyon makakuha kita diri bisa isa lang ka kilo, no? Kampiyon Action Fred putian dagko ni siya. Siguro I think Action Fred mga 20 o 20 ka bilog ang isa ka kilo kay ka dagko sa linggo gali daw kung lantawon mo daw lukon bala siya Action Fred lantawon galing iti putian kampiyon, no? Ang supply sang isda halin ini sa area sa hinubaan subong man dulit and diri man sa aton Action Fred ang
dire man sa aton sa Sibukaw, Barangay Banago. Wala nagbago ang presyo sang Bangros Action Fred 200 sa gihapon. Pero kung malantawon ta diri Action Fred ang damo nga supply subong, iya sang aloy amoni ang damo di may hasa-hasa dito kay Junior. Ang hasa-hasa kay Junior kuha siya ang bilis ni is 160 man kada kilo. So, arena Action Fred sa ilo kita balita gikan sa Regional Hospital. Ginabulong karon sa ospital ining mag-amay matapos nga ginlabo alas 5 kahapon ang takna sa syudad sang Talisay. Ang biktima diri ginkilala kanday Joey Sayon, 46 anyos kagang iya sining amay nga ginkilala kay Romeo Sayon, 73 anyos. Now ang ining si Joey Sayon Action Fred ining kagang ining mag-amay lunsay nagapuyo sa Hacienda Teresita, Barangay Dos Hermanas sa syudad sang Talisay. Din ini siya ang nakaangkon sang pila sa tuo sining braso. May pila sa kamot kasubong man sa iya sining palad samtang ang iya sining amay nakaangkon man sang pila sa iya sining tudlo kagang iya ini blang ring finger Action Fred. Amoni ang pila sini sa iya sining amay kag may pilas man sa iya sining butkon. Now sa record sa Regional Hospital ining mag-amay Action Fred ang nag-inom ti upod man ang ila sining barkada and pagkatapos nag-inom sang ubos na ang ila sining ilim non Action Fred nga whiskey abi asos kagi pagpauli Action Fred ang ila sining pod nagkuha sang sanggot amoni ang ginbuno sa mag-amay. Sa dugang pagid naton nga balita gikan sa Regional Hospital, ginabulong man sa ospital ining isa ka tricycle driver matapos bungguan sang salakyan kagabi sa area naman sang barangay kung sa may Jollibee Lacson Balanayon Action Fred. Biktima diri ginkilala kay Nestor Rodrigo. Nagapuyo ni siya sa Purok Sunriser, Barangay Bata, diri sa siyudad sa Bacolod matapos nga na-aksidente alas 9:30 antak na kagabi sa area naman sang Jollibee Lacson. Ginapatihan, fractured ang tuo sining tiil subong man ang may pilas man sa iya sining ulo kun na head injury. Now sa record sa Regional Hospital ining biktima sakay sa iya sining motor tricycle sang aksidente nga nabungguan sang salakyan. Samtang sa syudad naman sang Talisay na aksidente man ining si Raymond Buenaventura, 27 anyos. Nagapuyo siya sa Barangay Concepcion sa syudad sang Talisay matapos ng aksidente alas 9 man kagabi sa Magsaysay sa man nga syudad. Now ini siya ang nakaangkon sang head injury subong man may pilas sa iya sini nga guya. Now sa record sa Regional Hospital ining biktima Action Fred sakay sa iya sini nga tricycle sang aksidente man nga nabungguan sang motorsiklo. So far Action Fred amuni ang balita gikan sa Regional Hospital plus presyo subong sang nagapanguno nga isda diri sa Burgos Public Market. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamatya, by the way, hindi gid magkalipat nga ang Santone Plus Herbal Capsule kagang may TC, isa ini the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga karon tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag akseptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pero ang pinaka-importante gid nga makabakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor, basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang silingon maayo klase kay bisan sa Amerika. Kag kaipi nga kapugsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga
sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan, Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Sa Kapitolyo, nagalala nga problema sa nukos tingwaan sa gobyerno probinsyal nga malubad. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagapaninguha sa karon ang gobyerno provinsyal sa Negros Occidental nga mahatagan sang kasulbaran ang problema nga nagalala sa tunga sang pila ka mga opisyal kag empleyado sang ila sa ginadumalahan nga Northern Negros State College of Science and Technology o kung ginatawag sa Nunescost nga mayara sa campus sa syudad sa Cadiz kag syudad sa Sagay. Sudo kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, ila na nga nating huwaan nga maresolbar kuntani ang problema apang mas naglala pa bagod man sang away sang duha ka grupo. Ang grupo nga ini ginapamunuan nanday College President Romulo Cisno kag ang Dean sang College of Nursing nga si Attorney Joseph Valencia. Dugang pa ni Diaz, mayara sang pila ka mga empleyado nga ang nagaswaldo gobyerno provincial pero nagsaylo na sa pagdumala sa Nunescost kag ang nagaswaldo sila Nunescost naman. Ginpasiguron ni Diaz nga tingwaan nila nga hindi mapektuhan ang pag-eskwela sa mga estudyante sa mga balutuan kag kon mahimo pa lang tapos sunanay ang pagklase antes magpagwa sa desisyon kon bala padayunon ang partnership sa saning balutuan o kon hindi. Yari si Attorney Diaz. So
So, amo na nakalala ang situation. Kami ni Governor Bong, for the sake of our students, gina-maintain anay namon tani ang status quo. But because do ka personal na gid sang away da sa mga persons involved sa Renescos, though we have to take measures subong. Ining Nunes Coast, isa ini ka college, akong state college sa Suran sa Sagay, nga ginatukod sa itong 1998 pagi sa Akta Republika, nga pasar sang Kongreso paagi sa kay sadto kongresista nga si Alfredo Marañon Jr. Ang kaaksyong gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinoboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Oy, nakabakal na kamo habon, 100% natural habon, wala sa ginsimpon nga kimikal habon, puro-puro kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Hindi sini magkurinot ang panit ninyo. Para sa ubig kag presko ga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 638. Una nga bula resulta, 6 kag 38. Second draw, kadua nga bula, 27-36. Ikadua nga bula resulta, 27 kag 36. Third draw, ikatatlo nga bula, 22-35. Ikatatlo nga bula resulta, 22 kag 35. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sabat sa manubo gyapon nga baklanay sa humay, gamit kamo abono nga maayo, ining unique complete fertilizer. Kay pinasaya ini nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, kag pabaskog sampuno, potash para patinggas, sulfon, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang unique complete fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya. GP garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap ninyo sang 3 ka unique complete kag 1 ka sulfato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta sini dako ang produksyon. Gusto nyo pagbago kag pagtinaad nga pagpanguma, magbago na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Diri kita ho, tatlo ka mga bystander pilason matapos ginpangluthang sa banwa sa Kawayan. Si Aksyon Eden Aboso may report. Aksyon Eden, please go ahead. May nga action Fred, tatlo ka maghimata ang pilason matapos ginluthang bangod na pasibangdan sang magbayaw las 8:30 sang gabi, Pebrero 8 sa barangay Inayawan, Banwa, sang Kawayan. Ginkilala mga biktima nga sanday Aljan Diaz, 28 anyos, kag pakaisa sini nga si Kent Diaz, 38 anyos, kag asawa ni Kent nga si Novi Joy Diaz, 20 anyos, tanan residente sang nasambit nga lugar. Ang mga sospetsado naman amo si Generoso Melis, 21 anyos, kag Ariel Suarez, 28 anyos, sang amuman nga barangay kag syudad. Sunod ka Major Luel Garinganao, hepe sang Kawayan PNP, mistaken identity ang natabo, bangod ni baloan bag-o natabo ang pagpangluthang, may nakontra ang magbayaw nga si alias Budok Bilyones. Sa pagpangusisa ni Garinganao, nagtapungulay sanday Bilyones kag Melis, rason nga nagpauli si ila puluyan si Melis kag nagkuha sang ginaligar 9mm nga armas luthang. Pag-abot sa lugar sang insidente, kundiin nagatindog ang tatlo ka biktima, ginluthang sila ni Melis rason nga naigo sa paa sanday Kent kag Novi, samtang kibyas naman suguya ni Aljan. Palayag ni Garinganao, madulom sa lugar sang insidente, rason nga posible wala makita ni Melis nga hindi sila ang iya sininga target. Matapos ang insidente, nagpalagyo ang magbayaw kag nadakpan man paagi sa pursuit operation, samtang ang tatlo ka biktimang padayon ginabulong sa ospital sa syudad sang Kabankalan. Pamatian naton si Major Luel Garinganao. Kasuspect ni may kontra ni actually sila nga si certain Budok Bilyones, no? Pinapungulan ni sila. Lakatin ni yung suspect naton, nagkuha ko rin albas sila balay. Pagbalik nila, ining mga biktima nato niya, nasalaala na niya, no, mistake na din pipila ni. Kay garem nagat tinindog sa kilidalan, tapos kay video dulom siguro, tungkol sa kainit, abi kontra yan, tinigin praniro yung kwan, ang mga bystander. Balitalin sa NOC po ang ka-aksyon nyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Panahon na nga magkape-kape kita. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Sa may mga diabetes namin ini, kaya wala kalamay, natural sweetener. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, gitun-an ini sa mga scientifico dito sa Amerika. Dito kag natukian na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin. Manami sini kay loaded siya sang phytonutrients. Panawag sa iya natural colon cleanser. May mga utod kita tatlo kadlaw, hindi makaitsar, delikado na inaabyan. Kapi-kapi ka lang, enjoy ka sang sabor sang Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cherson Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Resulta sang loto pagkatapos ini.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto, una kita 649, ang jackpot 65 milyones, 65 million. Kombinasyon in any order, 22, 23, 5, 15, 31, 3. Resulta sang 649, 22, 23, 5, 15, 31, kag 3. Sa ilo kita 658, dako ng jackpot, 183 milyones, 183 million. Kombinasyon in any order, 14, 7, 43, 54, 42, 31. Resulta sang 658, 14, 7, 43, 54, 42 kag 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Santon Plus Herbal Capsule, number 1 ini siya nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas. Kung may bukol nga magtubo, abyan, tunawa dayon, basi mangin malignan pa ina. Delikado, ini mga goiter, bukol sa baga, tumor, sang una ginapaoperahan ini. Ang pag-opera, okay man, wala man problema. O galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, iya ina tunawon. So, kung may bukol na nagtubo sa lawas, hindi pagpadugaya biyan. Tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabakod pagid, kung ang Santon Plus Herbal Capsule, i-kombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule, mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa-tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Dire kita. Balita naton sa City Hall, 3 ka mga satellite market sa Bacolod ipaidalom
sa rehabilitasyon subong nga tuig. Detalye sinyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May action Fred sa bulan sang Marso o kon Abril ginapaabot ni Bacolod Congressman Greg Casatayang magaumpisahan na ang rehabilitasyon sang Sumag Public Market kag Granada Public Market samtang may patukuro naman nga public market dira sa area sang Barangay Banago. Suno kay Gasataya, pagakayuhon ang satellite market sang Barangay Sumag balor 16 milyones pesos para sa unang phase action Fred. Kagang merkado man sang Barangay Granada balor 14 milyones pesos. Samtang may patukuro niya satellite market sa Banago balor 14 milyones pesos. Suno kay Gasataya tuig 2019 sang iya ginproponera sa gobyerno nasyonal nga ponduhan na hangin nga mga proyekto. Ginpathag ni Gasataya Action Fred nga tuyo sini nga ma-decongest ang mga nagapangumpra o kon mga bumalakal sa tatlo ka mayor nga merkado sa Bacolod City, sa Libertad, Burgos, kag Central Market. Last year, gin-propose naton sa national government during the budget hearing na makakuha kita pundo for the renovation as well as construction of 3 satellite markets here in Bacolod. No? Isa is Sumag, ang isa Granada, and we are proposing another one na i-construct sa Banago. Nabatian si Congressman Greg Gasataya. Life Extension Coffee Mix, ang kape nga highly recommended bangod madamo inisang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. May TC ang alkaline nga vitamin C. Amo ini siya ang nagapabakod sa inyong lawas, immune system, nga bisan ang pagkulokambyo sa panahon, halin sa init, pagkanto sa tugnaw, may ibato kamo. Kay hindi kamo dali tapikan balatian. Kay kung hindi mabakod ang lawas, pagkulokambyo sa panahon, iguon katrangkaso, obo, sipon, hilanat, kag iban pa nga mga pamalatian. Pero kung nakamay TC ikaw, ang alkaline nga vitamin C, mabakod ang lawas mo, mabato siya sa anuman nga sahi sang panahon. So, gamit kita, Mighty C. Mas mabakod bagid. Kung ang Mighty C, ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya wala ni gabulag ang duha, gaopod pirmi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C mabakal na paagi sa online. Kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. 500 Health Alert. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Dire kita. Labor sector sa probinsya nagasalig nga mahatagan sa gobyerno sa trabaho ang mga Pinoy nga nagpauli sa pungsod bangod sang coronavirus. Aber, detalye sini upod kay Aksyon Brian Mordin. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon Fred, nagalaom karon ang mga sektor pangabudlay diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga maka-provide sang financial assistance ang gobyerno sa mga empleyado. Aksyon na Fred nga madulaan sang trabaho bangod sining 2019 novel coronavirus o acute respiratory disease. So diri kay General Alliance sa Workers Association o gawa Secretary General Winnie Sancho, kinanglan nga matulupangdan inisang Department of Labor and Employment o duli ang kinanglanon sang mga persona. Suno kay General Alliance Workers Association o gawa Secretary General Winnie Sancho, kinanglan nga matulupangdan sang Department of Labor and Employment o duli action Fred ang kinanglanon sining mga tawo nga ini. Dugan ni Sancho, posible nga madamo sa mga empleyado gid nga mapiktuhan amo ang nagatrabaho sa resorts, hotels, sa mga pension houses kag sa diin ini selection na Fred posible makakas bangod nga dutay nga nagadutay ang international kag domestic tourist bangod sa kahadlok sang coronavirus. Naibala action Fred nga ginapatuman ni Presidente Rodrigo Duterte ang partial nga pagban sa pila ka mga turista nga magpadulong diri sa pungsod Pilipinas bangod sining COVID. Inang balita ini section Brian Morden nag-report una sa balita na seksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si... Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
radyo. Pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa atod kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Aber, nakaplastar paguroy ang aton sini patrol sa sini nga mga tinion. Pangayuan ta sa sang report kung nakatipon na sila sa mga blatter entry. Ano naman ang nasagipot sa kapulisan 24 oras. Ari na ang patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Fred dismayado ining 22 anyos ka dalaga matapos nga kawatan alas 9 kagabi sa barangay 39 diri sa syudad sang Bacolod. Ang tagreklamo diri kilala kay Andrea Hernandez, nagapuyo ni siya sa Lizares Extension, barangay 40 diri sa syudad sang Bacolod. Now sa arigasyon sang sining tagreklamo mga alas 9 antak na kagabi samtang nagapanglakaton sa dalan sang Kapitana Dikang quarter sa may Lizares barangay 39. Isa diri ka wala makilalang persona o kung suspect. Ang hinali na lang nagpalapit sa iya uya tining kutsilyo kag pwersa nga gingkuha ang iya sining bag nga may unod importante nga pagkabutang kwarta kag cellular phone. Samtang sa dalan sang Quadra Action Predo, na-record man diri sa police station number 1, dalan Quadra Barangay 12, bisa man ka lalaki Action Pred, biktima man sang pagpangawat. Ang tagreklamo diri king kilala kay Christopher Ong, 39 anyos. Nagapuyo ni siya sa barangay Sumag, syudad sang Bacolod. So, sa alikasyon sang tagreklamo, mga alas 2:30 antak na sinila mga kagahon. Samtang nagapanglakaton Action Pred sa dalan sang Quadrabla. Isa ka agi nga si alias Awu, upod ang isa ka babayi in Alicar Plaza Girl ang nag-offer Action Pred sang hinali nga kalipay bla. Kagaginambala ni siya kung pwede short time. Galing ito inatabo diri Action Pred. Samtang istorya ang agi, may isa pa ka babayi Action Pred ang maniyar sa iya sining bag. Asos kay nakuha gid Action Pred ang iya sining wallet. Ini may unod 4,000 ka pesos kag importante nga pagkabuta. Wala sa kabatyag? Sa kabatyag kay gadiskarte sa iyang agi pero isa ka babae manggali ka maniyares bagi sa backpack na Black Action Fred. So kay nakaibot na lang ang kwan ba lang zippers ang iya sining backpack ang abrina. Samtang sa lugang pagid naton nga balita number sa police station na number 9, number 3 most wanted sa district level naman sa Idalom ini sa Northern Police District dito sa Metro Manila Action Fred ang nadakpan sa mga kapulisan sa Idalom sa Criminal Investigation and Detection Group alas 8 antak na kagabi dito sa Purok San Roque Barangay Tangob Syudad sa Bacolod. Ang suspect diri king kilala kay Filemon Layagin, 24 anyos ang kapuyo ni siya sa San Roque Barangay Tangob. Nawasunod diri kay Police Lieutenant Junito Pastrana ang hepe sa Police Station number 9. Si Layagin ang gindakop sa mga katapog mismo sa mga kapulisan sa Idalom sa Criminal Investigation Group led by Police Executive Master Sergeant Gocotano pagiman sa isa ka mandamiento di aresto nga gagin issue ni Judge Eleanor Kwong ni ang presiding judge ng RTC Caloocan City, Metro Manila. Ining suspect Action Fred ang may kaso nga pagpatay o kon murder wala gid sang piyansa batok diri sa suspect. Ining warrant of arrest ang gin issue o kun napitsahan December 28 of 2018. Amni sa Action Fred ang balita gikan sa patrol. Report sa patrol with Action Nixon Tahom ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
nadapya na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. 58 na standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo